Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa aton mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon gadlaw Huwebes na kita. Kadasig na sa tiyempo naton Mayo 6 sa tuig 2021. Aksyon Hotline! Kumusta ka mo masuki nga matagpalamati nga nagamonitor na karon nga aga via Facebook Live amo man sa YouTube. No ina paagi sa online nga pagpangalagad sa Aksyon Radio Bacolod amo man sa mga on-air listeners naton nga nagamonitor na karon nga aga paagi sa ila mga transistor radio kag monitor sa mga salakyan. Diin ka man nga bahin sang kalibutan basta may internet connection ka. Bangod sa advance sang teknolohiya, pwede ka na makamonitor sa tanan nga mga public affairs program sang Aksyon Radio Bacolod. Nagalakip ina sa mga matahom nga drama. Ang nami ipagid kay aside nga maka-monitor, makapamati ka sa mga news, makakuha ka sa mga information na ginadulong naton, ang nami pagid kay pwede ka makapadala sa imo sining komento, sa imo reaksyon, opinyon sa aton talakayan kag inaamon gid ginabasa. Aksyon are Tayhopon checking in until 9:30 in the morning. Oy, sa magka-aksyon naton iyang nga pwede or willing nga magpadala sa mensahe nyo, feel free sa pagpadalang nami ipagid kung inyo i-share kag i-like ang tanan nga mga program sang Aksyon Radio Bacolod. Tanong pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ariho, kundi kagapon ang record ng DOH nagdangat na sa triple digit o nagbalik sa triple digit ang cases ng COVID-19 both in Bacolod and province of Negros Occidental. Kaya mo ning kabalakan naton the very worrisome nga situation kay siling ko kung magsigi-sigi nga magtaas ni ang cases nga nagapabilin sa triple digit, may tendency ay nga pag-abot sang Mayo 15 kay ti ang Negros kag Bacolod kundi under kita sa modified general community quarantine status until the end of May sa May 31. Pero subong ang hindi mayugin nga indikasyon kay nagalabot kita sa triple digit. Sobra isa kagatos ang active cases, ang new cases nga nagaka-record, ti kabay pakuntani nga within this week, maidog ini o kon magnubo kita. Now, sa probinsya, sa Negros Occidental, isa sa karon sang pamatod kag ginahimo bilang measures sang provincial government, hindi lang niya kay sa tawo, kundi ang tao mo ning carrier nagadala sang COVID-19
Now, isa pa karon nga gina-consider sa provincial government paagi kahapon sa palayag ni Attorney Refrando Diaz, ang provincial administrator sa Negros Occidental, nga pati subong ang mga cargos, amang ginapadala bla, no? Nga ginabaton sa mga taga Negros Occidental, ginabaton sa mga Negrosanon, mga packages, tiluyag ina nga ipasiguro nga ma-disinfect before pa man nga batunon sang mga ginapadalaan diri sa Negros. Kay siling ni Attorney Refrando Diaz, ang mga proses na kung pagproseso kapin pa kung dawon mura mga packages dayon blati basikon likom sa ihibalo taara man nagatalapik gali ang virus. Okay, grabe, naginsubong ang virus mo. Inabalang, I'm sorry, why kita tuyo nga pangugo ng publiko, pero ang iyabalang kadasig sang transmission, no? Nga nagadamo, pagid kag daw madasig, pagid ang transmission, lately, nga na-record mga ka-aksyon. Ano pagid, ari-ay? Now, kabay pa ang prime water, nagamonitor da. Ang prime water kag basiwa management, please. Abi ihatagi naman ni konsiderasyon ang reklamo sang tawo kag ang hindi naging magwanta nga services nga puwerte subong ang ginapadala diri bisan sa aton personally. May mga complaint nga ginapadala nga daw kahina gid sang inyo serbisyo. Nakita ta daw ay manuntat kinutkutan na isang prime water. Siling ko ba si part na ni sang rehabilitation kag ila ginahimo subong nga development sa project sang basiwa. Tigaling ho, i-check ko na balag kami isa ka konsyal nga gusto niya o sisaon ang mga reklamo angot sa investigation fee kag reconnection fee nga issue da, no? Sa bahin sa basiwa na no iniman nga mga reconnection kag investigation fee o nga ano may mga bag-o naman nga naguluwa nga isyu sa inyo da. Ang isa diri ka problema, pagid kay damo subong mga areas nga nagakawadan sang supply sang inyo sining nga tubig o ang supply sang tubig. Ti basic necessity niya, necesidad, kinanglanon ni sang tawo. Nga sa tutuod lang, ang ginabayaran naton kung tani sa services, alin pa sing una sa basiwa, dapat kung tani potable water, pwede bala mainom nga tubig, no? Nga inang at least hindi ka na magasto magbakal sang bottled water ang mga residente sa Bacolod. Pero to tell you honestly, no, sa taga prime water kag sa taga basiwa, sa tutuod lang prior pa man sa pagsulod sang basiwa di o sang prime water sa joint venture agreement, sa tutuod lang ang tubig sa basiwa madugay na, hindi mo gid pwede nga imnon. Debla? Ulo imnon mi imo nga kunagan ang kolorya daw ti o ang lain sila kay ti kisa ka lang ugpa ti siling kunano iniman. Tidugangan pagid nga may mga bag-o subong nga mga issues nano ini ang mga investigation fee, ang mga reconnection fee o nga nagtuluhaw naman ini. O, di ba lang nga damo itong reklamo last time? Nagakontra nga mga sektor because of the joint venture agreement. Nang ginapanindugan sa mga board of director, sulod tada sa joint venture agreement. Kay amo ina ang solusyon sa problema. No? Nga ginatubang sa masiwa nga pigaw ang supply, hindi kita makahulag, kay kulang ang pondo sa masiwa para sa pag-develop sa mga project nila. Tinano ini, ari na kita sa bulan sa Mayo, butang ta pa may pandemic kita, pero nga daw, kadamo, gid daw kaminos, gid sang services nyo, kadamo, gid sang reklamo ho. Bisan kita dari sa Aksyon Radio, hindi takatulog, kadamo, sang ginapadala, nga mga reklamo, lain pati, why naman niya gasapak ng taga basiwa, mga board of directors, mong doon nga ipoy-ipoy naman lang, ay, di naiya ka mo. Why naging siya nabilinda nga monitoring team? Hindi bala nag-create kita sa special team dira nga amo ang magamonitor kung bala gina-comply, ginasunod sang prime water
ang ginlagdaan o ginpermahan nga joint venture agreement, tindi iya nga daw ay nakamugahulunida o na okay lang niya sa inyo nga mo ni nga daw kapigaw na gid ka services. Ano nagsunod ang prime mover daw iban nga mga lugar way nagidiya sang supply sang tubig. Online sa hotline. Online sa hotline. Unahon ko ni Blanay, joining us this morning sa aton nga pagpangalagad is Councilor Wilson June Gamboa Jr. Kay supposedly si Councilor Archie ang isa kong tani nga luyag naton nga makuhaan man sang statement mo kay daw siya ning gusto nga mag-imbestigar parte sa investigation kag reconnection fee. Galing do hindi available ang signal subong ni Councilor Archie Baribar. We have Councilor Wilson June Gamboa Jr. Councilor, good morning. Sir Art, may aga. Kag sa tanan-tanan nga nagapamati, may aga. Aha. Ambot ko nakadalabot niya sa imo, ang parte sa isyu sang investigation kag reconnection fee, nga gina-charge dira sa prime water, kag ang perti na subong pag hindi kay pagbaha sang supply sang tubig nila, kundi pagbaha sa mga reklamo, batok sila palpak bala nga pagserbisyo, Councilor? Well, Sir Art, amo na yung itilingta sa una pa. Naging binapamatukan nato ng pagsulod o kung sa pag-privatize ang aton water district. Nga hindi iniya banwa serbisyo, kundi negosyo iniya. No? Nga kung sa diin, kung dumanta nga ang monitoring team na lang nga ulubrahon sa aton board of directors ang na lang kuntani ang mag-monitor apang sabihin ko din pabayaan na gidyan nila ang konsumidor. Now, ang presyo bala ni Sir Art hindi bala agin pasalig sa mga board of directors sa aton na magasambuok o kung magasaka ang presyo sa tubig sa dason patuig. Given na yabanwa basta kung privatize na gani masaka gid man kag magasaka ang tubig presyo. Apang ang pasalig gini nila sa aton na wala ni sintimo ang magasaka anay sa sini nga tuig. Okay. Sayna. Now, ang serbisyo banwa tanawan nyo, naglala pagid. Lain na nga daan, naglala pagid. Ang supply, kagabihon kita kung kaisang gasalod kita tubig sa kagabihon, subong niya hasta tubtob kaagahon, sige pa hulat na kung sang supply sang tubig. Okay. Binarasyon na gidyan nila ang kalidad sang tubig. Silingta sa tuanay, iced tea, subong niya, tsokolate na gidyang kolor. Diba? Ati nag-improve mas malang tsokolate sa tea mo. Iced tea, o. Pati ng baho, banwa, kung sa una, lamawa ng baho, subong niya doon inuduro na gidyang baho. Amo na ang banwa, ang mga reklamo sa mga konsumidor. Yes. Ang bot kon lagligad lang na Lunes, garali kami dito. Okay. Sa tubangan sang Basiwa, Board of Directors. Pero ka, Sir Art, pila naman ka privilege speeches ang ginhatag ko. Okay. Sa tuanay, pila na ka resolusyon ang ginpapasar ko sa aton ng mga kapkanan. Manupot, api, kung kaisa, output kita nila. Pinapatay nila aton resolusyon. But dapat ugyunan kitini sa mga konsumidor. Pero ka hindi lang takulod, subong ang kinakuha nila, ang kuha nila, sobra na siyen ka mga water district sa bidlong nga Pilipinas, ang ginkuha na sang prime water, o prime water siling ko sa ila. Okay. Kanta na yun. Pinyo abi ang mga empleyado niya na ton, nga tungang ugto nagatipon na da ka para bitbiton dalon ang reklamo sa mga konsumidor. Pamulan ng pangabay ko, Sir Art, nga kinfailan na ganin namong kaso ara na subong sa Court of Appeals. Okay. Okay? Ginulat namon ini kung ano nang dakat sa inyong kaso kag hindi kami magauntat amlig tubig. Kaya gusto na mong papanaukan pagid ni kaso ang mga board of directors upod sa pila sa membro sa mga joint venture selection committee asang kaso sa ombudsman. Okay. Optinyo, padayon kay tungod nga kalala ang serbisyo sang Basiwa.
Yes, galing kiti do kadugay bala councilor. Ang gusto sa tao subong yang ang mga reklamo niyo nga para sa sumag. No kagabi pa ning reklamo nga may makita sila galik malang sa dalan o sa kilid kasada ang tubig. Sa ila to iya sa suludlon way sang kwan, way sang tubig tunga nagalabot. Tiga pa mangkot sila nga muna. Oh, Kaya mo yung silan ko sa art ang resultag. Hindi na niya serbisyo. Hindi negosyo na naging matanaw nila negosyo. wari may ga-text, may ga-chat pag may ga-text naman sa akon di. Nya ihado diri sa Zone 8, basketbulan, barangay Handumanan, malagid kami di. Oh, tining kakita sina. Now, Ti malagid yaw ay gid sa nagatubod to. Kaluoy man ni alangan mo ni pa ba sa gubon si Maninoy Nunoy to. now, padayon lang Sir Art, no? Ang mambal ko lang gid sa tawo, dugay na ni naton nga ginaaway ining privatize, no? Sa aton nga water district. Now, sigihon ta. Now, palayan ko ni resolusyon sa liwat dason semana. Okay. Kapay pa, upan kita sa aton nga mga kauptanan para lang palang mapukaw nato ng mga opisyalista. Na okay, ara na kita sa sulod sa isa ka kontrata, ang dinapangabay ni naton nga tagaan na lang kita sa insakto nga serbisyo, ang presyo ya wala na, given na. Okay. Magadoble, magatriple na, magadako, pag nga magadako po ang serbisyo tani, commensurate man sa serbisyo. Saan ginabayad pala namon sa inyo? Aha. Kasi ang mga board of directors, pukawon taman. Ngati ka mo ang obra na lang na nila pasi sa kontrata sa right, yung mga board of directors. I-monitor nila ang lakas ng performance ng private company. Okay. Hindi ko naman yung reklamo kag wala man nila ginatubang, wala man nila gina-explicar, wala man nila ginatulok ang mga reklamo. Ano pa ang gadgad nga harapan naga kamo ng mga board of directors? Kaya mo naman lang silin ko ang obra nila. Monitor, proteheran ang konsumidor kag ang propiedad sa pasiwa. Okay. Iway mang ginan, every time pala sir, at nga nag-rally kami dyan, ginasigurado naman na may board meeting, kung wala ni isa ka na hong sa isa sa ila, ang nagagawa, kag nagapapalo, kag nagapakita, kag nag-explicar sa amon. Pero kabalo ka mo ang aras lang meeting sulod. Yes. Iti ginakuan gina namon, ginasigurado na namon nga adlaw kisang ilang nga board meeting. At iba si why na sila, sir? Pwede man lang na yung Zoom meeting sila mo? Mag-ara na ang mga salakyan nila, Ara lang? sir. Ara yung mga salakyan nila, kaga ang madabalaan namon niya, meeting gitna na nila ya, personal. Amo na ba sir, siling ko, kaluluoy ang siyudad sa Bacolod sa sining pagpaligya nila, ha? O paghatag nila sa aton na water district. Sige. Sundo namon ini, sir, and please continue no, nga sa pagbulig sa mga consumers nga nag-expect nga may ara kita mga opisyales, especially sa SP, nga nagabulig sa pagbantay, no? Kag kapay pa magpadayon, magbag-umantan ni ang services yung ginahatag nila. On that note, salamat kay Councilor, and please keep us posted kung may ara gin mga update sa imo. Yes sir, amo lang ang ako siguro nga consolation sir at masami bala kalabanan kay outvoted ni kita kung kaisa sa atong resolution pila naka privilege pictures ang ginahatag. So far tatlo na kabilog sobra. So enough na siling ko nga mapasulod na in public records kag kabay pa ang akon lang gid bala kung kaisa ga ginapangapay nga kabay pa nga magbitbit ni nato ng water issue before sa ikalupangod sa aton ng mga publiko, kag sila na mismo ang magatindog, upod sa amon, sutod sa aton. Na hindi lang nila kita pagpabayaan, na kita lang nila nag-aaway. Okay. So sa imong programa, Sir Ed, kapay pa nga mapukaw ni naton ang aton ng mga utod, ng aton mga konsumitor. Salamat Kid, Sir Ed. Thank you. Salamat. Aksyon Hotline. Si Councilor Wilson John Gamboa Jr. Now, gina-establish ang contact kay okay na si Councilor Archie Baribar, no? Gusto to pamatian ni kon nano exactly ang nagangat man sa iya sining committee nga gusto niya man subong iosisaon, no? Katingaton malang diya mo ni sa tutuod lang expected na niya
nga sa masunod nga matinuig because of the joint venture agreement ti ang posibilidad sina mataas kid man ang balayran mo, hindi kini mapunggan. Number 2, as the charges ang mga balayran gina-expect naton nga magataas, ang expectations ng tao tani magnami-nami man ang services nila kada ano ni man nga may mga reconnection kag investigation fee nano iniiya. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is Councilor Archie Baribar. Attorney, good morning. Yes, maing aga, Aksyon Art, maing aga sa imong nga tagpalamati. Salamat gid sa time. Councilor, nagtawag gid kami bala kay ining party naman sa prime mover sa Basiwa dira nga isyu nga daw I understand daw gusto mo o si saon ini kay daw may mga reklamo party sa mga investigation kag reconnection fee, sir. Yes, may ara sang paibalo sa akon kahapon sa bahin sinang issue, no? Kag kun nga gin-suggest sa ila nga para nga maaksyonan ta sa gusto ang persona nga nag-complain kung pwede nga maadala ang detalye sa akong opisina para ma-evaluate naton kung bala ano ang dapat nato na nagakaigo ng himuon, no? Of course, that would include asking questions, no? Whether it is a formal investigation or via an official communication from our office. Amo na nga ito nga paghimuon, no? But Okay. kadamo na sang medyo ako gani may question man kay ako daw gina-require man ako dito sang reconnection sa isa ko ka sa balay ko gid lang na tauhan. So ako may question man mismo kag of course we will get the other complaints from the general public. I see. Kay ti amon ang gusto ta ma-establish kung maplastar man mismo paagi sa imo ning committee kun ano ang reconnection, ano man may pagtaas ang charges nila, sir? Hindi ko kay balo pero this is number one ang akon nga question sa to is ang nga hindi anay pag-reconnect kag or hindi anay pagbatunon ang bayad sa general nga utang or nga charges kay hulaton pa nga may investigation, no? So to my mind there is something very wrong there. Kaya hindi man na magnubo, hindi man na magtaas ang charges nila kung imbestigaron mo, no? So ang lantaw ko is number one is dapat matunon nila. Okay. Kag dapat nga bangod kay may public service ini nga component, hindi man nila pagpabudlayan ang tao nga nakabayad na. Nga hambal nga maulat anay sang 3 ka adlaw pa bago may reconnection. Ang matter of connection and reconnection, kung dasig ganit sila mag-utod, di dapat dasig man sila reconnect. balik, no? Correct. No. So, inaina siya nga bagay, daw hindi na magin na siguro mabudlay hangpon pa, considering ang water is a commodity, is a one of the prime commodities naton sa ating day-to-day living. Yes. So, kung kaso man, hopefully by next week or within this week, ma-plastar ta ni tanan, kag amo ni ipatawag ta ni sir ang taga-promoter kag taga-Basiwa. Yes. After nga makuha ko to ang detalye sang complainant nga nagdala sini sa akong atensyon. No? Okay. Kaya I have to have something private other than my own. Aha. I see. So, ma-update lang kami sa imo siniya para at least kuanan tagid, maintindihan tagid kung ano ang padulungan sini kag at least paagi sa imo committee maatagan man ang mga consumer counselor. Yes, salamat gid Aksyon Art, kag salamat sa imo nga paghatag sa opportunity. May nga sa imo kung sa tanan imo tagpalamat. Salamat. By the way, counselor, nakapa-inject ka na? Nakapabakuna ka na? Yes, ang Lunes first shot ako sa Sinovac. No? Tay kumusta matiyag mo daw kay man? Daw ay man lang kaso except na sang paghapon daw ginatuyan ako bla daw ginatuyogit paway. Paway. May amo giman na guro may ara giman jutay ka mabatyagan na. Yes, of course kay bago ini nga nagsulod sa aton lawas mo. Aha. Sige, Councilor, salamat gid sa time. Good morning. Good morning, Aksyon Art, more power. Aksyon Hotline. Okay, ati i-check karon tani kay subong pato idulong gina-expect ni Councilor Archie nga mabaton niya. Actually amo ning problema.
no, nang pan ko na nga ang butang balon diri kag usisaon ni Councilor Archie kinamo reklamo, especially sa reconnection. Kabundol sang reconnection, although nabayaran mo na, kay may mga investigation pa. Di may mga investigation, that is another process. It would take time and test kabla matakdan liwat tubig. Galing kay subong, bisan ano mo nga, kung hinali nga takdan kag gilayon, madasig mo na pagtakod sa imos ng tubig. Pero kung amuni nga, daw ay sting kolorya kag daw ay pagin maplastar sa gusto, daw ay useless, no? Tiga expect kita sa taga Prime Water, sa taga Basiwa nga ma-explicar nyo ni, no? Kapos lang gina, nga ma-explicar nyo ang aton nga mga board of directors na. Why man problema, pwede man lang kamo anytime nga panawag kag magkapadala sa mga press releases ninyo para at least may maluan sang mga consumers bla, no? Ini nga sa isang mga concern nga ginapadangat sa publiko sa mga konsumidor tinga ang to kay hinayaw, no? Kung sa inutlanay kung si Councilor Archie paano kadasig sinyo pero sa reconnection no kumundo law dapat sining sang konsyal kung ano kadasig sa inyo magpangutod sang linya sa mga konsumidor sa masiwa nga hindi bayad, amo man na kadasig sa pag-reconnect nyo sa tion kon masettle na sang isa ka consumer ang iya sini balayran. Tigaling di pa siya kibalogi kung anong full details sa to kay ginahulat niya pa, no, nga idulong sa iya opisina. Aksyon Hotline 2006 Golden WD for Best Public Affairs Program for Radio. Dr. Pino. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna.
Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna,
nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang
Bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Padayon kita diri sa inyo para tuntunan Aksyon Hotline sa gihapon Huwebes kita nga presentation May 6, 2021. Aksyon Hotline. Oy, sa mga nagpadala sa mensahe nila, isa-isahon tani dugay-dugay ha. Salamat gid sa inyo padayon ng pagsakdag. Especially sa madamo naton nga mga miyembro sang Energy Fans Club, no? Nagapadala sang mensahe nila permigid sa aton sining program. Thank you gid sa inyo. Sa kay Madam Elizabeth Malakagamala, salamat gid. Ara man si Ma'am Virgie Olpinda. Nagamonitor man siya everyday. Nagamonitor man si Sir Joval Trinidad Silingya. Good morning, please greet lang ang Trinidad, Sustinto, Talidong, Ramos, Puyugaw, kag Sarmiento family sa San Dionisio Subdivision, Barangay Granada. Salamat gid Sir Joval, Sir Joval Trinidad sa imo sining mensahe. Hernani Duya, good morning man. Greet lang morning sa imo programa. Okay salamat. Thank you gid. George Gargasiran. Salamat man Okay. Ang iban karon naman dugay-dugay. Online sa hotline.
Kadto kita anay sa probinsya kay ang probinsya subong like Bacolod City kundi triple digit ang record naton as of yesterday kon cases ng COVID-19 ang pagambalan. Now, ang probinsya kung nantawon ta compare last year nga mo gitong himugasa sa mag cases do kadasig biya today no o sini nga tuig bala. Hindi ma-explicar kay tikita mo mga quarantine facilities naton sa probinsya. Ang latest nga record no, ara na sa critical nga level. No, critical nga level. Tiambot na no ang mga ginahimo diri man sang aton gobyerno sa probinsya. Now, ang team ni Dr. Sifar Gerhard Kailian, kabalugig ko nga Provincial Incident Management Team ni waay niya untat ang trabaho nila porte ni abi ko tulutaway na sila sa nga tuig. Waay gidya gihapon no? Nagkulpa ang kaso. Online sa hotline. We have Dr. Sifar Gerhard Kailian on the line. Doc, how are you? Good morning. Yes, good morning, Aksyon Art. Good morning sa tanan ng pagpalamati sa ang imo programa sa Aksyon Radio. Salamat gid siling ko, Doc. Abi ko pag 2021 ni matulutawhay na ta pag-abot sa mga bulan o nagahinampot sa tunga-tunga sang 2021. Abi ko gani kon matamat na tanga makakuan bla makauluntay sang tiil ta pero sa inyo nga partner sa bahin sang PIMT do way gid untat ang trabaho ay subong Dok no? Yes, Aksyon Art no sa panakay syempre naton nga for our quarantine facility for our quarantine classification no. Syempre may leeway na mo may ara na freedoms no unlike sang last year nga kontrolado naton ang aton nga province because ara kita sa MCQ no. Okay. So na contain naton ang but tubong ti mabudlay i-contain kay naka MGCQ kita no. Okay. Again asara na Aksyon Art no gindamo na ta nga hatag naging suggest kagin request sa aton nga national government but of no avail no. Nakita na naton nga mag-search nakita na naton nga pataka na aton nga and the governor has requested that RIATF no and RTF also the national government to approve the change of status tani no para to contain but I think wala gid na wala gid na approve. Why gid na consider no kung why gid ma-approve tuod insakto na. Wala ma-approve, wala gid na approve and then nag-angayo man kita sang sang aton nag-suggest ang aton mga protocols but wala man gyapon na approve para sa pagbato naton. So nakita nini nato na Aksyon Art but again we will still kayanon tani Aksyon Art kaya tani we know that these cases will eventually go down and ang contact tracing no ang ating border control. So Aksyon Art ang sa ginapamangkot mo no for the quarantine facilities of our province no. So for Cadiz Provincial Facility no ang aton nga sa Cadiz nga facility may capacity ini siya nga 94 no. So ang occupied subong is 84 but kagabi Aksyon Art may ginpadala na ko to sa Cadiz nga about 2 siguro dito ang mga returning residents. So wala na ni available subong. Cadiz puno na. Puno na. So naman siya ma-release naman ni sila after sang ilang mga negative results. And then Aksyon Art ang ang aton nga Cadiz nag-open up naman ni siya sang iya positive cases nga facility no. Nga tungod nga may mga atuman sa aton northern side amo man ang aton nga cases ang positive. So may aton kita positive cases dira sa facility naton sa Cadiz. So ang aton nga EV Magalona Provincial Quarantine Facility catering positive niya tanan Aksyon Art ha. Yes sir. Ang capacity sini is 107 no. Ang naga-occupy kabalo ka Aksyon Art kung pila 179. Grabe, nagsubra. Sobra kayo. 72 na but again ang kaya Aksyon Art ang aton nga clustering sa buong may family mo. So pinamilya ng lat nanay no sang aton nga cases.
So go-courting na kita sina kay tungod na isa lang sila ka pamilya. Sige sila lahat na nay. No, ang aton Mambukal Resort, no? Ang aton Mambukal Quarantine Facility sa capacity of 88. Kahapon 62 ni but may nag-transport na naman kami kahapon, no? May nagdugang naman kami kahapon Aksyon. So ang available siguro mga more than ano na lang to, no, 4 rooms, no, ang sa aton nga Mambukal, no. So again, so pangamuyo lang kita nga ang aton nga provincial government employees, no, especially sa Capitol, hindi na magdamo to ang cases na kami man saka, no, sa may mismo sa Capitol, no. So ang ating sila quarantine facility Action Art, no, may ara siyang 206 I mean. Okay. Patient size, no, kapasidad sang Silay. aton no. And yun siya para niya sa mga temporary or mga returning residents nga gusto mag quarantine before after sa ilang voluntary swabbing, no. Okay. So may 106 siya subong occupant, no, 106, no. So may available pa sa machine but kagabi, no, dapuan kita sa Santos, no, ang aton Saint Therese, no, of the Child Jesus, no. So may dala siyang 150. Sos. So 50 ka tao para subong sila quarantine facility, no. So sobra-sobra magyapon, no. Okay. Ang iba naging So butang balon ang sin lang tani nga pwede patong nga dalon to na ang karga sa barko iya sobra si isa ka gatos. 150 Sus, Action. Actually, amugid mo lang na tani ang kwan mo kay kung pagustuhan mo lang ganyan barko ya Action Art remembers ang pag-open gid sang aton MGCQ, no. Sang una 700 ya ganin dala niya. Gani man. Nagkala COVID yung tanan kong responder. Lipo mo na gid sa pagtrabaho. Anyway, Action Art mo na ang iya sang Silay Quarantine Isolation Facility, meaning positive naman, no? Okay. Ang aton sila abi naga-cater naman subong sang positive cases. So ang capacity sini is 110, no? Nagapangampo na gito si Jan, aton nga si Jan Habiliana, no? Ang aton nga administrator sang quarantine facility. Sir, ma-close na ko ya, sir, 110 na ni wala na sa bakante. Sus, grabe. So ang aton total capacity sa aton Negros Occidental, no, nga kwan nga provincial quarantine facility is 605, no. So ang occupied is 541, no. So ang ato na lang gid nabilin is 56 but ang iningang 56 nga figure i-update pa ni Action Art sa karon dugay-dugay, no. Okay. Kasi may mga pagkuha naman kita nga ipasulod nga mga COVID positive cases, no. Kaya iba ng ma-releasing man kita sa mga recoveries. And then may ara naman nga gasugat na ang mga LGUs naton sang temporary shelter naton kagabi sa Silay Quarantine Facility. Kagabay tani Action Art nga no, nga damo ang makuha sang LGUs kay kabalo na kaman kami nga sa LGUs nagamat-amat naman subong puno ang ilang quarantine facilities. Ang iban ginlukta naman nila ang quarantine facility nga ginsira sang una. No? So tikita mo na. Ang pag-search gid sa cases, no. Again ginaano nato, no, encourage gid nato ng aton banwa kag mga syudad nga mag-exercise ang containment strategy ta bala Action Art, no, para sa mga clustering of cases. Okay. Dahil tungod nga ang aton nga mga quarantine facilities na naka-overwhelm na. And I think, no, may plano man si Gov kag si Provincial Administrator Attorney Diaz, no, na mag-expand kag mag-open up sa aton iban nga mga rooms dira sa aton nga mga quarantine facility sa province, no, to cater, no, ang probinsya buligan ginita ng nga mga banwa naton. So Action Art muna subong, no, ang latest, no, nga mga sa aton nga incident management team, no, ang aton nga pagsugat sa ngalas ay kagang aton nga mga quarantine status, no, aton nga mga ang monitoring kang contact tracing sa ara sa
aton ka health no or kay Dr. Tumimbang no and ang vaccination naton sige paday-padayaw noon ta man ni Aksyon kay sa Okay. pag ano abi no pag nadilatar gamay no kay kadamo sang kadamo Aksyon sang aton nga mga LGUs nga naigo ang ilang mga munisipyo no wherein nga naigo ang frontliner pagkaigo sa frontliner ang Hindi kahulag eh. yes ang ma-injection sa vaccine Ging quarantine mo anay mo. nag-quarantine anay. And then natin subong Marisyon na sila. Full swing na naman kami for the vaccination naton para Okay. sa Negros Occidental no. So pero subong no yes sir. Yes sir. Pero subong Doc, why pa ninyo na istoryahan nga possibly i-appeal ta naman liwat sa RIETF, sa National IETF, ang moratorium sa travel, no, especially sa nagapalauli diri kay siling ko kung mag-amo ni nga base ang barko niya, sige malaning eroplano ka barko nga pag inlinabot, siling ko kag ma-overwhelmed na naman ang mga facilities naton, pati na iya sang LGU, siling ko na ano ning gwa tabi man. Yes, Aksyon no. Amo na actually ang pangayoon ko kay Gov is kay Attorney Ray no, sa atong administrator to ano naman no again no, basi maka-apply kami moratorium para maka-concentrate kami sa local transmission. Tungod ang nagasaka gyud man natin local transmission so ang aton ang aton pag Alas 9:03 na, diba, kung nagkasulurinder na subong mga facilities sa Negroso, overcapacity na gid actually. May mga quarantine facilities, ngayon ang temporary, lang samtang gahulat kasi imong result, ito ka tiner, ti kasulubra, Doc, sorry, ginauto ng line naton. Yes, Yes, sir. Yes sir no. Hangion ko naman si Gov no kag si sa Attorney Diaz no. If we can we can apply for a moratorium. But then again, it will depend naman sa aton nga regional task force kung ilan man nga aprobahan no kay tungod syempre. Kita naman nila siguro ang pertigid kadako sang search sa aton nga pagsaka sa province no as well as hindi man lang province pati ang Bacolod City nagawat siya correct naman. So kinanglan natin siguro mag-concentrate isang pag-contain ng atong nga local transmission and muna nga dapat naton pangayoon ang nga moratorium. Lang ta Aksyon actually kay ka pertigid ka unpopular sang moratorium ga pinangakig ang mga pumuluyo but again we have a very budget we are in a bad situation right now no dapat intindihan nila nga ang hindi man nato ng obra mahapan no nga tanan-tanan makuha natin dayon so we have to sacrifice some of the para maka-concentrate kita for the control of the local transmission. Yes, amo na gani siling ko Doc kabalog ikuan popular na sa desisyon ng moratorium nga untatom naman ang travel pero at the end of the day, kung pabayan tani, kaya ang local transmission, subong do puwerte, do hindi iyahamak, kagapin pagid ang sa mga workplace, do dram puwerte kataas nga infection or cases, Doc, no? Yes, so, mungkin ko siya daw halos, no? Maski kami sa Capitol, no? Ang workplace transmission, even though ang amon mga protocols sa aton nga pag sa opisina is in place ang sa nagligad pa ng tuig no and place naman ang protocol sang pagbato no sa mga clients no kagsubong gani nag 4-day kami no as one of the measures nga ginapatuman sang ato na provincial administrator 4-day work week kami may home naga-home ng iba no on Friday no home work from home no so para mitigate or mahagan-hagan ang pag face-to-face ang aton nga mga empleyado sa Capitol. But the CG pa ang aton nga mga transmission. So we have to again contain this transmission. Ang kagahimo namon ang tanan namon nga kaya sini Aksyon na makontrol ini kad makontain. Sige, so Doc, halong gid kay kabalo ko ikaw nga anong ka-experience kagid no sang COVID nga ni. Kabay paano nga ang mga men naton hindi naman matapikan? Yes, Aksyon mo gid kay kwan ko kay ang mga abot subong sang barko kag eroplano ga kagabihon so
Gano naman ko ngayon naman tatulay tamins kay Dr. Tumimbang kay i-feeding ko niya sa akon nga mga Sus. funders kay adlaw gabi may ara pa sila positive transport. Kumbaga nag-transport sa mga positive cases from the homes to the quarantine facilities, no? Sang nagkakain-lain ng mga banwa. Siyudad man nga ara sa nga mga tuamon balaya sa province, no? Kami ang nag-transport. So Aksyon Art, no? Kinanglan ni sang aton ngayon kami sa inyong cooperation and the prayers Aksyon Art. Again, pray and the preparation and the proactive of our preparation na mo lang nagyapon importante Aksyon Art, no? Pag pangamuyo lang kita kagbata ni pangamuyuan nyo man kami, no? Para sa inyo kailangan ako para pangamuyuan nyo kami nga maging healthy, no? Para ang atong serbisyo padayon sa padayon sa pagserbisyo ng aton mga responders. So Aksyon Art, amo na salamat gid, no? Sa aton na pagpalamati sa Aksyon Radio. Kag thank you gid sa Aksyon Radio sa pag-support man ninyo sa amo, no? Sa amon mga activities diri sa province sa provincial incident management team, no? Aksyon Art, thank you gid kag sa ngalan atong Governor Bong Lacson. Madamong salamat kag mayong aga sa tanan. Salamat gid. No sa kay Dr. Sifar Gerhard Kailian. Sos, mabatyagan mo ang dumahibi is Dr. Kailian. Makon mo na taho mo, no, hindi ka pahuway. Now, ini kuntani dapat pamatian man sa national government. And also to the public, ang appeal permi, ti subong hindi na ni maayo ang hindi na ini maayo nga sahi isang sitwasyon ang nagkatabo sumong sa Bacolod and Negros. Sa tutuod lang kung ang tawon mo, do hindi na gid maayo gid ang sistema. Oy kay Maninoy Ramon, kay Maninoy Ramon Borromeo, si Tio Ramon. Salamat gid sa magmonitor. Anyway, Tio, budlay na gid. Dapat kanini himuan na gid tikang kay hindi na magwanta sang mga facilities kag overwhelmed nang ikatama pati na kunway na takron trabahante sa medical force naton mano kita abi man. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi,
Komitido sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sa mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag at mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangan kang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginap
palap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Pamatian namon ginasandigan.
ug sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunyon kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon radyo. Sa ati anong takayari na ta sa inangano, hindi na ta sige pa ni ano. Anyway, salamat gid sa mga nagabuylog sa aton karon nga aga. Hingagawon ko lang niyo ang malabutan ko lang nga mga mensahe nga inyo ginapadala. Virgie Olpinda, silingya sa Silin Homes, gamonitor kami diri. Salamat gid. Hernani Duya, kisi Alin Louie Himutia, watching live from Linawon, Kawayan. Ayos kami Ninoy Ramon Borromeo, Choy Ramon, may agada, Maninoy, halong gid. Elizabeth Malaka Gamala, agree mga concessionaire sa Basiwa mag public-private partnership para upgrade ang tubig. Every morning, lubog ang tubig daw halos matubod. Ang problema sa ila, Sunday ila due date, wala man sila office Sunday. Nagbayad ko Monday, may penalty na 2%. Ay sus. George Gargasiran, ang sunod kung sino man nag-approve nga i-privatize ang Basiwa, kabay patubuan siya konsensya para buligan ang problema sa water. Budlay-budlay pag wala tubig sa kada panimalay. Mary Grace Eugenio Fermin, good morning man. Vanessa Mayo, dira sa may Minnesota, USA. Madam, may aga. Nami na sa Prime Water, ipalabot sa nasyonal ang ila poor service sa mga customers. Kay unfair na nga sige bayad sang tao, pero ang water hindi nila hindi safe and poor services. Ay, sus. Jocelyn Liboon Dispuho. Haraman si Madam Bilin Salaw. Jonalyn Abliro. Si Melchorita Ferrer. Good morning sa inyo da. May nga pagmonitor. Arnold Bidayo sa Oriarte Subdivision. Mga 50 mas ang nagapamati sa Aksyon Radio. Ay, siya pero may kami galibot, manakup, wala mas. Ay gali. Sige, thank you gid sa nagamonitor da. Martin Aliling, Gina Rival Pilayo, thank you. Jubal Trinidad, sir ate, sige. Ara sa kabankalan ko no. Christine Minies Villalobos, good morning. Sa taga Pandanon DSB, Arnold Bidayo, Francisco Guangco, Pinayon, sa Riyadh Kingdom, Saudi Arabia, alas 3:12 ang agad sila Saudi. Kaina pa ni Guro. Conrado Baligwas. Pamangkot lang may timetable ini nga prime water sa mga problema kay shortage sinisang tubig sa bilong nga Bacolod. Niya ano man bali Mayor Bing, kag mga konsyales sa problema sa tubig. Timbestigaran man kuno. Milagros si Saralit morning.
Teresita Constantino Agra, Jean Oy Cicer, Maria Victoria Paredes Ngo, harapan si Jose Mungcal Torilla, Jean Oy Cicer, Terry Simproniong, morning, Julius Rainier Istares, Rosario Kilantang, niya sa Puente Villa, Barangay Takuling, 3 to 6 a.m., gapinulaw ga masakit na kapulaw ang tao sa salod sa tubig tiyamako nyo na hindi ko mo makonsensya sina May Fernandez Estrella Aksyon at good morning, stay safe officers and members of OTTG. Salamat kita niya sa 13th birthday sa Minalbagan kuno ni Maymar Gargaritano Estrella ay gali Lota Kaliha Sagiri. Mangkot ko tani paano aksyonar ng serbisyo sang brokers? Ati sige. Noy Erwin Gonzales, Felsi Casidsid Alipio. Rogelio de la Cruz, Felsi Casidad Alipio Mayngaga. Humalumina Rilin RJ, Sir Alex Montesa, siling niya pamilya Ramirez sa Barangay Granada, Alangilan, pamilya Chongco Montesa sa Greensville, home site. Thank you, Gidas. Inatame man si Ma'am Vanessa Mayo, Ma'am Kelly Jelly. Ayos. Luta Kalia Sagere nagpadala ng 45 stars. Ma'am Vanessa nagpadala man 50 stars. Franco Villanueva Osorio. Salamat, Gida. Erlinda Soriano, Cory Vidaha. Salamat sa inyo pagsakdag. Way kumalabutan pasensya gid karon naman sa Aksyon BBB program. Dr. Alfred Spearmangosteen Capsule amo ring gina-recommend gid sa inyo pabakod sa immune system para nga mangin maayong aton kondisyon. Ang nami sinig kay may Aksyon Radio. Ang panyawan ang nahibalon bilang isa ka Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.